Wow, salamat gid. Hallelujah. Ginaabi-abi ko gid kamutanan nga ari diri subong kag ang mga nagalantaw man sa Facebook live naton, live streaming sang His Life Ministries Facebook page, no? This is His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Experience. Hari naman kita liwat kagamoy ning last Sunday katapusan nga Domingo sang Enero 2023. Kadasig lang gid no, tapos na isa ka bulan. Kag nagapasalamat kita sa Ginoo nga may kusog kita sa paglakat diri kag makahatag sa iya sang himaya. Sige, bago ta magsugod, pwede ta katindog. Nabasa ko halin sa Salmo 95, hambal diri. Dali, magkanta kita sa kalipay, kag maghinugyaw kita sa Ginoo. Ang palalipdan nga bato nga nagaluwas sa aton, magpalapit kita sa iya nga may pagpasalamat. Amen. Kag maghinugyaw kita nga managakanta sang mga pagdayaw sa iya. Kaya ang Ginoo gamhanan nga Dios, gamhanan siya nga hari kag labaw sa tanan nga Dios. Siya ang nagapanag-iya sang mga kadadalman sang kalibutan kag sang mga putok-putukan nga mga bukid. Siya man ang nagapanag-iya sang dagat kag sang duta nga iya ginpanghimo. Lord, nagapasalamat gid kami kay ikaw ang amon manunuga, ang creator namon nga nagaatipan gid kag nagaamuma sa amon. Salamat sa paghatag nimo sa oportunidad sa pagkadto diri pagtipon sa imong ngalan. Lord, buligi kami, tuy-tuy kami subong nga aga kung paano kami mangin pleasing sa imong mga mata, sa imong mga pananawan, Lord. Ang amon nga pagdayaw, pagsimba para lang gid sa imo. Lord, ang aring nga diri subong preparaha ang mga tagipusoon, ang mga huna-huna nga wala sang bother no sa ilang mga huna-huna kundi sa imo lang gid, oh Jesus. Salamat gid in Jesus name. Amen. Magdayaw ta sa Ginoo. Hallelujah. Amen and amen. O Ginoo, usisaa ako, O Dios, agud mahibaluan mo ang akong tagipusoon. Tilawi ako, agud mahibaluan mo ang akong ginahuna-huna. Tanawa kon may malaot ako nga pagginawi, kag tuy-tuy ako sa dalan nga dapat nakon agihan hasta sano. Ginoo, amoning amon pangamuyo sa imo, Ginoo, kay waay gid nalipod sa imong unod sang amon mga panghuna-huna kag tagipusoon. Gani Ginoo, nagapalapit kami sa imo, Father God, kag ikaw magatinlo sini Lord nga mangin pleasing kag acceptable gid, Lord God, ang amon pagdayaw kag paghimaya sa imo. Gani Lord God, kantahon ni namo nang ini nga kalantahon para lang gid sa imo. Oh, hallelujah. Tinlui ako, himo abulawan, malahalo nga pila. Tinlui ako, himo abulawan, putling ang abulawan, Jesus nga platero. Ini ang luyag ko, ang din pain para lang gid sa imo ginilit ko, mangin balaan. Din pain para lang gid sa imo, handa magtuman sa gusto mo. Oh, hallelujah. Lord, salamat gid Lord sing sini Lord God nga kalantahon nga naghalin gid sa imo. Gina-declare namo ng Isaiah 43 19-21 hambal niya kay bag-o naman nga butang ang akon himuon. Nagakalatabo na gani ini. Wala ninyo bala nakita? Nagahimo ako sang dalan kag mga tuburan sa disyerto.
Bisan ang talunon nga mga sapat magapadungog sa akon. Pating mga talunon nga mga ido kagang mga bukaw magahatag sang pagdayaw sa akon. Gani kita nga mga katawhan sa Dios, dapat kita magdayaw sa Ginoo kay gintuga kita para lang gid siya dayawon. Yes. Himayaon Yes, Lord. kag dapat pasidunggan sila ang katawhan nga akon gintuga para mangin akon kag para magdayaw sa akon. Abing tanan nga gintuga magadayaw kag magahimaya sa Ginoo. Oh hallelujah, salamat gid Ginoo ang amon mabakod nga pundasyon. Amay ka namon, imo kami ginpili, magatipon kami sa gihapon, para kahimayaon, si Kristo amon nga pundasyon, hindi kami mahadlok, ang bagyo maabot, hindi kami matayo, imo kami luwason, oh imo kami luwason. O Diyos, amay ka namon, imo kami ginpili, magatipon kami sa gihapon, para kahimayaon, si Kristo amon nga pundasyon, hindi kami mahadlok, ang bagyo maabot, hindi kami matayo, imo kami luwason, oh imo kami luwason. Ako may paglaom, Ako may paglaom, ako may buwas damla, ako may buwas damla, ang Diyos may hugtong sa ako, ang Diyos may tuyo sa ako, inipatod, Kristo akong salandigan, sa imo mangin maligon ako, Kristo akong salandigan, ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong. Kristo ako sa landigan, Sa imo mangin maligon ako, Kristo akong salandigan, ako masalig sa imo pulong, ako masalig sa imo pulong. si Kristo Ako nga pundasyon, hindi ako mahadlok, ang bagyo maabot, hindi ako matayo, imo kami luwason, oh imo kami luwason. si Kristo Ako nga pundasyon, hindi kami mahadlok, ang bagyo maabot, hindi kami matayo, imo kami luwason, oh imo kami luwason, oh imo kami luwason, oh imo kami luwason. Hallelujah. Lord, salamat, salamat gid Ginoo kay bisan ano pang magkalatabo, Lord. Ang imo mga anak magatindog lang gid, Lord, kag hindi matayog. Hindi Gani Ginoo maano, nagapasalamat yes, Lord. gid kami, Lord, sa iyong mga pulong nga ginhambal mo, Lord, sa 2 Corinthians. Ang bisan sino nga ara kay Kristo, bag-o na nga tawo. Wala nang iyadaan nga pagkatawo, kundi bag-o na siya. Ang Dios amo ang naghimo sini. Ginpabalik niya kita sa iya paagi kay Kristo. Kag wala na niya gindumdum ang aton mga sala. O Diyos ko, salamat gid. Si Kristo wala gid sing sala, pero siya amo ang ginsilutan sang Dios tungod sa aton mga sala. Agud nga kun ara na kita kay Kristo, ginpakamatarong na kita. Oh hallelujah. Ginoo, nagapasalamat gid kami, Ginoo, sang grasya nga ginhatag mo sa amon, Ginoo. Nga ikaw lang gid nagluwas sa amon. Kag ikaw lang gid Ginoo nagpangita pamaagi, Father God, nga maluwas kami.
Gani Lord, ang amon mga tagipusuo naga-cry out gid sa imo. Pariyo man sang desire mo Lord God na ang tanan maluwas gid. Kag maangkon ang kabuhi nga wala sang katapusan. Amo man na Lord ang amon ginahandom. Yes, Ang amon Lord Lord. God nga mga pamilya, ang amon mga abyan ang sa community Lord God, ang amon mga relatives tanan gid Father God, magaluhod Lord God sa ngalan mo. Jesus, the Kilala sa name above imo, every name. Gani Ginoo nagadangop gid kami Lord God kag nagapakitluoy gid kami sa imo. Salvation belongs to you Oh, alone. yes, yes, Lord. Salamat gid Ginoo. Yes, Sa Lord. sini Lord God nga privilege, ang pribilehiyo nga ginhatag mo sa amin. Salamat Lord God sa kaluwasan. Oh, Ang aton nga handog, ang makita mga nasyon nga simba, ang aton pangamuyo, ang kabugusan magdayaw sa imo, kita tanan mag-isa katingog sa paghinugyaw sa imo, ang aron nga handog, mga nasyon gasimba sa imo. Kantahon taliwat. Ang aton nga handog, ang makita mga nasyon gasimba, ang aton pangamuyo, ang kabugusan magdayaw sa imo, kita tanan mag-isa katingog sa paghinugyaw sa imo, ang aton nga handog, mga nasyon kasimba sa imo. Ihatag ko tanan nga pagsimba, ihatag ko tanan nga pagdayaw, ikaw lang akong nga simbahon, ikaw lang angay nga dayayawon. Simbahon ka, bugos nga tagipusoon, bugos nga tagipusoon. simbahon ka, bugos ko nga puso, Bugos ko nga puso. pangitaon ka, Pangitaon ka. bugos ko nga kabuhi, Bugos ko nga kabuhi. pagasundon ko, Pagasundon ko. tanan mo nga gusto, Tanan mo nga gusto. ihatag ko tanan nga pagsimba,
dayawon ka. Oh, dayawon ka, Kristo. Dayawon, dayawon ka. Oh, dayawon ka. Dayawon, dayawon ka. Oh, yes, Lord. Oh, yes. Hallelujah. Dayawon tabing Ginoo. Palakpakan tabing Ginoo. Salamat gid Lord sa imo kaayo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Magaluhod ako sa imo, Ginoo. Amay namon sa langit, ginadayaw ka ginamon. Ginapasidunggan ka ginamon, Ginoo, sining aga. Tanan namon nga ginabatyag, ginahuna-huna, ginahatag namon sa imo, Lord. Ginabutang namon sa tiilan sa imo cross. Kay nakahibalo kami nga Yes, Lord. tanan nga ginapasan namon, Lord, mangin madali na lang ikargahon kung ara sa imo. Oh, yes. For your yoke is easy and your burden is light. Lord, thank you, Lord. Gani, Lord, salamat gid. Sisining nga higayon sa pag-atubang sa imo, pagluhod sa imo, sa pagdayaw sa imo, Oh, yes. kag sa pagpalangga sa imo. Hinitanan, ginahatag namon sa ngalan ni Kristo Jesus, nga mo Ginoo. Amen. Plakpakan ta Ginoo. Sige, maglingkod kita sa presensya sang aton nga Ginoo. Hallelujah. Sa liwat, maayong agagid sa tanan, abi hambala ang tupad mo, maayong agagid. Kanami kay ari ka. Yan. Oo, gina-welcome gid naton tanan no, nga ari diri subong. Pati na ang nagatanaw sa aton sa Facebook, live streaming sa aton nga Facebook sa ministries, His Life Ministries no, sa diri sa Santa Clara National, Santa Clara Lote. So namian gid ako kag nagakalipay gid ako nga every Sunday ari kita diri sa pagtipon, sa pag-celebrate, sa pagdayaw sa Ginoo, sa pagpamati sa iya tingog, sa tagsa ninyo nga kabuhi, no? Kay siyempre kinahanglan naton siya sa matag adlaw naton nga pagkabuhi. Hindi pwedeng wala sang Ginoo sa aton adlaw-adlaw tinion nga pagkabuhi diri sa kalibutan. Kay kung kita lang gid aton lang gid kusog ang pagasaligan naton, hindi gid kita maka survive sa sininga kalibutan, no? Kay hambal gani nila nga ang kalibutan kuno kabudlay gid mga buhi diri. Pero ang iban nga tao na namian gid diri sa kalibutan, no? So amo na nga kinahanglan naton ang Ginoo sa pagpangabuhi naton, sa paggiya sa aton, sa paghatag sa aton sa kamatuoran. Okay. So mapadayon kita amo ining katapusan nga episode sa aton series nga ginatawag sa English, no, Rebuild to be Better, o sa paghimo para mangin maayo, or sa pagbuild, sa pagbuhat para mangin maayo pagid kita. Maayo nga Kristiyano, maayo nga tawo, maayo nga anak sang Dios. Nan, amo na kita. Mga maayo kita yang nga tao, hindi kita yang malain. Okay? So dapat naton gina tandaan. Inkuha naton ini sa Nehemias 8, chapter 8, verse 11. Nahambal diri ang mga Levite naghambal sa tawo, magpahimuyong kamo. Kay ining nga lugar ay ining nga adlaw balaan. Kag hindi kamo magkasubo. No, mo nang hambal dira sa Nehemias 8:11. Ini kuno nga adlaw, every day is holy kung ikaw Kristiyano ka, nagasunod ka kay Kristo, tumuluo ka, believer ka, every day, adlaw-adlaw, balaan. Amen? Wala sang adlaw nga hindi balaan. Kay tungod nga ikaw, nagapanglakaton, upod ang aton Ginoo, na si Kristo. So tandaan tagi din nga buwas Lunes, balaan ng adlaw.
Hindi na iya nga, sa Martes lang kung mabalaan nga adlaw, hindi pwede. Or, kahapon Sunday, subong balaan. Boss, hindi na balaan, hindi. Every day, kada adlaw, samtang ari kita di sa kalibutan, Kristiyano ka, born again ka nga believer, no? Subalaan ang kada adlaw sa aton. Gani, hindi pangasubo. Okay? Sige. Ini nga verse, ginkuha naton sa Nehemiah, kagkabalo makita nga si Nehemiah, next bro, tugyanan ang assignment niya is to rebuild, ipabalik ang pader sang Jerusalem, no? Kay sang gin-atake sila sa mga Babylonian. Ginkuan gid sa mga Babylonian ang Jerusalem, gintapan nila. Wala sa may nagatindog nga mga hollow blocks nga mga poste. Tapan gid ya. No? So mo nang bala mo gihimo to sa Ginoo para disiplinahon ang mga Israelita. No? Pero naghambal man siya nga hambal niya si Jeremiah, popular ini nga saying 33:3, hambal niya, "For I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope, pag-asa, and a future may palaabuton." So buti nga nun, although tumba sa Ginoong Jerusalem ang Israel that time, pero after 70 years, 70 kaanyos, ginpabalik niya. Kag isa si Nehemiah, siya nagtukod balik sang wall, sang pader sang Jerusalem. Kay balogi kita nga iya ginini sang Ginoo nga kaysa 52 ka diyas kadlaw napatindog natapos ang pader sang Jerusalem. Dako ba lang Jerusalem? 52 days lang, so di mga kulang-kulang lang sa 2 ka bulan, tama bala? No, kay 30 days plus 30 days 52 less than. Grabe nga kuan nila, nga trabaho nila, no? So amo na nga rebuilding the wall, ang pader. Amo man ini sa aton mga utod. Kita tanan diri may hedge of protection nga ginatawag sa Job, no? May hedge of ginaprotektahan ka sang Ginoo sa imo kabuhi, sa imo tanan nga aspeto sa imo kabuhi. May wall ka, may protection ikaw. Pero tungod kay kita makasasala, sometimes, kung kaisa, nagakatiphag ina nga wall, nagakaguba ina nga pader, kag makasulod karon ng kalaban sa aton kabuhi. Ano pa kung kisa, may adlaw nga gabagabaga ka sa Ginoo, may adlaw man kung kisa nga kaluya sa imo. No? Nakakadala ka sa kalibutan. Okay? Kay because nga ang imong wall, ang imong nga pader, may mga tiphag nga makasulod ang kalaban. Amo na nga this year, 2023, rebuild ta, ayuhon ta pagid, mangin mabakod pagid. Ang pader sa aton kabuhi, ang proteksyon sa aton kabuhi, para mangin ang pagpanglakaton ta sa Ginoo bla, no? Diba? Dapat nagabagabaga ka, nagakalayo ka sa Ginoo. Hindi nga luya ka, lasay ka, tugnaw ka, hindi pwede na. Nagabagabagagi kita dapat sa Ginoo. Amen? So, rebuilding our wall, no? Okay, next. Ang subtopic naton is rebuilding our compassion for the lost. So, anong ibaguhon ta or ipatukod ta subong? Before ko magkadto dira, kung may rebuilding gani, kung may buhaton, may patukod, may ara anay gin-build. Tama? May gin-ayo anay. No? May gin pa, for example, ining building, dapat mo anay itukod. I-build mo anay. Tapos maguba. Naguba siya. Pagkuba ya, amo na just the time nga ma-rebuild ikaw. Baguhon nimo, paayuhon nimo para mangin mas maayo pagid. Hindi ka ka-rebuild kung wala sa may naguba. No? Tama? So dapat may maguba anay. Sa aton nga sa papanglakato naton. Ano ning nagaguba sa aton? Sometimes hindi kita nakaka-overwhelm kita sang problema, no? Sa mga sitwasyon sa kabuhi ta. Ina siya dapat naton nga maintindihan nga ini siya temporaryo lamang kag dapat kita nga mangin aware nga every day is rebuilding. Okay? So may maguba kag may kaayuhon kag maayo pagid ang kayuhon naton. Subong nga adlaw
ang aton subtopic is compassion for the lost. Ano ning compassion nga ginatawag? Ang pinakalapit ko nga madumduman nga terminolohiya sa hiligaynon, ang compassion is tama pag-ulikid. Tama ba ning akon nga na ginaulikdan mo imo nga kwan? Or may pagtanaw ka ba? O, hindi mo no? Ano mayo man? Compassion? Do, hindi naman na naglain lang ang pag-pronounce pero compassion gyapon no. Ano kung may maara ka mga word dira pwede niyo gid ko mahambalan. Compassion sa ano? Sa mga nagtalang. Sa mga nadula. Ano naman yung mga nadula? Ini silang hindi kay balo sa himuon sa ila kabuhi. Ang ila nga panghuna-huna sala. Ang mga values nila sala. Ang pag-intindi nila diri sa kalibutan sa mga pagkabuhi sala. Ano pa damo nagtalang no? Damo sang nakakahitabo nga mga for example, mga damo kabataan subong nga bata pa nagabusong nga. No? So isa ina ka realidad sa aton kinabuhi. Nga lost, nadula gid siya. May mga wala nagiyahan, napabayan. Ano pa nga nadula sila? One time to last week, amot kung kabati mo dito sa Kuwait. May isa naman dito ka OFW. Kagin patay, no? Kabalo ka mo kung sino nagpatay sa iya, ang bata sang iya nga amo, pila edad? 17. Kung pila ganing legal age na ton? 18. So wala pa siya, hindi pa siya makonsider nga adult. Ginpatay mga utod. Kaguna ano panginhimo ya. So kasubo no, realidad ina sa kabuhi. Sa kalibutan. Ina sila mga lost na, wala na kaintindi sang ginahimo nila. Nga ang pagpatay gali, ang nila pagpatay, pati pag binutig, sala bala na. Damo sang may madula sina. So sininga aga ang pag-istoryahan naton among ang aton nga pag-ulikid, ang paghatag sang compassion bala sa mga nadula, sa mga nagatalang sa kinabuhi. Kay dapat Manila mahibal, anami kita bless gid kita kay ari kita diri sumong kabalo kita sang kamaturan, truth sang Ginoo. Ano pangari kita diri? Pero damo pagibla mga utod, damo sa pagwa mo da, baw kuno mo damo gid sa nagatalang ang ilang pangabuhi. Okay? Sige next. Ang aton Ginoo, ginatawag naton nga compassionate God. No? Ano ning compassionate gani? May pag-ulikid sa aton. Define ta ang pag-define gali isang compassion, nang tan-aw ko sa dictionary, is suffering as if ikaw ang ara sa iya sitwasyon. No? For example, may namatyan. No? It is as if ikaw ang namatyan. Ikaw ang nagasuffer. Takwa nyo? Amo na ang compassion gali. Lain man na yung empathy, sympathy, lain man na iya. Ang compassion niya mas dalom ini. Kag amo ina ang ginatudlo sa aton Ginoo. Kay nga kay compassionate siya mo. Compassionate ang aton nga Dios. Kag gusto niya nga matun-an man naton ini nga emosyon para damo sa nagatalang nga dapat mapabalik sa iya. Okay? So, nambal diri. But they are ancestors, ang aton mga katigulangan, nangin matinas taason. Kag mabugal-bugal. Amo na nga wala sila nagtuman sa mga ginsugo sa aton Ginoo. Hindi nila pagpamatian, kag hindi nila pagpahinumdumon ang mga tanan nga mga milagro nga natabo sa ila kabuhi. Mga utod ariho, I'm sure damo milagro inyo kabuhi. Galing, sometimes, gina-overlook naton. No? Paano dumalabla ang mga problema nyo sa una? Paano ko ito nalampasan man? Sang na-hospital ko, paano ko ito nakabayad sa hospital man? Isa doon, hindi ka grabe, no? Hindi ko maka-intindi nga. For ako, na sometimes, ginabaliktad ko, gina-remember ko. Nahinumduma akong natabo sa akong during the COVID. Na-COVID ko mga utod mo. O na-share ko na dire. Galing liwaton ta. Okay lang sa inyo. Basi natakaan na ka mo balaw. Wala.
Kaya sa ginapanumdum ko, paano ko nakasurvive man? Kadamo ko kilala nga wala gid ka-survive mga utod. Patay. Butsing ganon. Mga close pa sa akon. Pero ako there was a time a point nga hindi na ako ang akon ginawas talang Diyo. Dok isa nervyos kami lang Lord. Ano ni man hindi magsada, magpanaog nga akong ginawa. How dos talang Diyo? Ano pag ginadali-dali mo ginawa? Kagi ka mo na? Wala ka mo ko batsyag. Pero mga utol, hinimo ko, kabalo ko mo kung ano, nagsakay ko sa motor, kag naglibot ko, nagbakal ko sang buko juice. Kag nag-inom ko buko juice. Tuod. Hallelujah, pa sa ako. Gaya ano ko blang, gusto ko gid yung magkwan. Isa na kag gina-consider ko gid yung miracle sa akong kabuhi. Hindi ko yung mag-ayo kung walang Ginoo. Ang iban nga mga kilala ko, nagpa-hospital gani, ginbutangan tubo, wala sila nakasurvive. Grabe, no? So, isa ka leksyon, remember, no? Ang nabutang diri, the miracles you perform among them. Dapat natin pahinumduman ang mga milagro sa atong kabuhi, maski ano kagamay. Ano? Hindi magid napilas kagamay o nag-ayo, yung milagro na. Amen? Sige pa dayon ta. Bro, balikan na dali lang. Okay. But you are a forgiving God. No, ang baldri sa sa passage of scripture ni Himaya niya, ikaw mapatinawaron nga Dios. Pila sa aton kabuhi nga pirmi kita nagakasala. Pirmi kita nagakalipat kun kisa nga ikaw gali sumulunod ka ni Jesus. Disipulo ka ni Jesus, Kristiyano ka. Pero kung kisa gakalipat ka, nga hindi ka Kristiyano. Nga Kristiyano ka. Oo. Hambal blas ang Ginoo sa Bible nga no sin will go unpunished. Buti nga noon, tanan nga sala, may konsekwensya. Punishment for the wages of sin is death, kamatayon. Pero ikaw ya Kristiyano ka, tama? So tanan mo nga sala, ginlansang sa cross, pero gakasala kagyapon, tod na. Every time, the other day, last night to na, nag-meditate ko sa Ginoo, Lord, ano ni man, ako, nagakaslipat ko, gakasala kita. Every time yung magkasala ko, Lord, patawara ko. Gin-impress lang sa akon sa Ginoo nga, every time makasala ka, sino ang ginapinahan? Si Jesus. Every time makasala ang isa ka Kristiyano, ginapinahan mo liwat. Nakuha nyo? Paano dumabala? Every time binutig ka, magkuha ka sa hindi imo, manglibak ka, mangkutso-kutso ka, ano pa? Mag-bribe ka, no? Ginapinahan mo liwat. Kabalik-balik ang sala mo. The bubble gum, nga nagabalik-balik ang sala mo sa cross mo na ho. Gani panumdumon tagin na. Kaluoy man sa aton Ginoo. Siya tanan ginbubo. Remember ever since the start of creation, pagsugod sang ning creation? Pagtuga hasta subong, pila na katawo, pila na ka ang ginbunag diri sa kalibutan, bilyones na. Mga kamutanan nila nga sala ginbubo sa cross. Grabe nga sala, no? Isa ka tawo lang ang nagsalo sang tanan nga sala. Okay, padayon ta. Ang aton Dios, forgiving, gracious, compassionate. In fact, ini nga kompasyon, ini nga pag-ulikid sa aton, amo ini ang rason, ang nagamotivate sa Ginoo. Nga sa pagkaridiri sa kalibutan, ka sa paghatag sang iya kabuhi. Slow to anger. Nablakon kisa makita naton mangakig ang Ginoo ang Dios. Subong niya sa bag-o nga katipan, bag-o nga kasugtanan, wala na sang anger sa imo kabuhi. No wrath, wala sang kaakig sa imong Ginoo. Kaya ang kaakig niya nabubo na dito sa cross. Tama? Wala, so hindi na siya akig sa imo. Wala iya ka ginakondinar na. Kay tungod nga tanan mo nga sila ginatag mo sa cross, tama? So wala siya na akig sa imo. In fact, palangga yagid ka kayo. Pag ina nga pagpalangga, nagatubo lang, nagatubo every day.
Ang problema lang kung kisay, hindi naton ma-acknowledge na nga pagpalangga. Hindi naton mabatyagan, kay tungod nga kung kisay, palayo kita, imbis nga magpalapit pa kita, inatawag ka sa Ginoo, gapanuktok sa imong tagipusoon, pasudla ko. Isa hindi ta pag-abrihan, ginalak ta pa ang aton tagipusoon. Dapat abrihan naton kapasudlo naton si Jesus para ma-experience naton ang iya kaayo sa aton nga kabuhi. Ang balya pagidiri, therefore you did not desert them. Hindi gid kita pagpabayaan. Hindi gid kita pagbayaan sa aton Ginoo. Ara gid siya permi. Okay, sige bro. A compassionate Savior, maluluyon nga maluluyon nga manluluwas. Halin ini sa Matthew 14 verse 13 to 14 hambal diri, sang si Jesus nakabati sa natabo. Nagpalayo siya, nagsakay siya sa baruto, kag nagkadto sa isa ka lugar nga wala sang katawhan. Pagkabati niya sini, ang tanan nga mga tawo nagsunod sa iya, naglakat pakadto sa halin sa mga towns, no? Kag si Jesus, nakita niya ang mga tawhan, kag nakita niya may nagaagwanta, may nagakiang-kiang, may nagutom, kaluluoy sa mga katawhan, gapangita mo gani kasunod sila sa Ginoo kay Jesus, kay tungod nga damo sila sa may ginabatyag. Damo sila needs kinahanglanon sa kabuhi. Kag at that time nakita nila nga nagamilagro ang aton Ginoo. Siyempre one time may isa diri ka healer, balamot ka bati ka mo sa una, sa dito sa Luzon. Bata pa siya, lalaki, nalipat sa ngalan niya. Nagahil siya, damo sa may nagsunod-sunod sa iya, no? Damo sa pero nadula lang to siya. Wala gin may balaan kung matuod ang healing niya, no? So muna nga ang tanan nga tao hurting, nagapangita gid sang isa ka savior. So at the time, nakita sila sang Ginoo, kag naluoy gid ang Ginoo sa ila. Kag ginayo sila. Amoy ng Ginoo sa aton. So ikaw utod, may maginabatyag ka subong? May kinanglanon ka subong? Kadto lang sa Ginoo. Kayang iya kaayo, mag-aayo sa imo. Next. Bro. In Romans 5:12, dire na subong. Pag-create sa aton bala, pagtuga sa tawo, perfect. Balaan. Wala sala. Sang gintuga sang aton Ginoo si Adan ang kag si Eva, ang aton una nga mga parents, wala sila sala mga utod. Although halin sila sa duta, pero wala sila sala. Balaan sila, makaatubang sila sa Ginoo, may fellowship. Every day makita nilang Ginoo, kag naga-interact sila, naghambal ang Ginoo, makabati sila. Wala pa sala mo. Pero sang nagdisobey sila, insikway nilang hambal sa Ginoo. Nagkaon si Adan kag si Eva sang mansanas. Although wala man mahambal sa Bible nga mansanas siya. Basi bayabas. So nagkaon sila. Kag from the time ang sala nagsulod sa tawo. Kag ang sala hindi maka-associate ang Dios sa sala. Hindi siya hibalaan siya mo. Pure siya, holy siya. So kung may sala ka, wala. Hindi gid siya kapalapit sa imo. No? Amo na nga nambal diri sa Romans, no? Ang kasalanan nagsulod sa kalibutan sa isa ka tawo nga si Adan, kag may kamatayon tungod sini nga sala. Ag ini nga kamatayon nagkadto sa tanan nga tao halin sang una hasta subong, kay tanan nakasala. Wala sang tawo nga wala kasala. Basta tawo ka, kasala ka, except kay sino? Jesus. Yes, tawo si Jesus ha, pero wala siya sala. Amen? Amo pa nga ningin nagakaangay siya nga manluluwas. Kag ang sakripisyo niya sa cross nangin manami nga sakripisyo. Nangin maayo nga kuan sa Ginoo. Okay, wala sala mo, pure. No? Ano man bala one time.
Kaano na kamo sang baho sang nasunog na tawo? Sorry, hindi na. Doka lao eh. Hindi na lang na akong papadayonan. Sige. Okay. Ang baboy, kung sugbahon. Hamot? Hamot sang baboy nga sinugba ko namin. Ginutom man ko, no? Tilawib la karon na sa ni spare ribs o kon belly bla, limpo, sugbaha bla. Marinade mo anay sa ginamarinade kanina? Suwa, ni kalamansi, vinegar, soy sauce, ay ka nami, no? Nami sang hamot niya, daw ginagutom ka. Kung si Jesus, amuman, ang sacrifice niya sa cross, naging manami nga aroma sa aton Diyos. Pero kung sala gani, ay kabaho na. Okay? So, amo nang meaning sina, ang tanan nga sala, ang balko kaina, will not go unpunished. Kung hindi mo paghihatag ang sala mo sa cross, ikaw ang mapinahan sina. Sige bro. But the gift, ang regalo ko, no, hindi pareho sa sala. Kay damo ang napatay, bangod sa sala, sang isa katawo, nga si Adan. Pero, sang nagsulod, ang grasya sang Diyos. Ang kaayo sang Diyos. Ang pagpatawad sang Diyos. Ang kaluoy sang Diyos. Nagsulod. Sino gani ang kaluoy sang Diyos? Sino si Jesus? Magambal gani. Sino? Person na siya. Persona na. Tanan, ang kaluoy, ang kaayo, persona na siya. Ang grasya, si Jesus na. Ang wisdom, even ang wisdom ginahambal sa Bible is Jesus. For the wisdom of God is given to us through Jesus Christ. Kaalam. So by the grace of one man, nga si Jesus, Kristo Jesus, nagbuo sa aton tanan. Nahugasan kita. Kanami, no? Kanami. So may pag-asa kita. May pag-asa kita. Sa sini nga kabuhi, utod, kung wala man ikaw naka-experience sang nami nga kabuhi, suno sa kalibutan, okay lang. Wala kaso. Nakita ko bala dito bala sa Middle East, kamanggaranon gali sa ilan, no? Sa Qatar bala, ang ilang, grabe kamanggaranon niya. Ang ilang palasyo, yan dako ya. Ang ilang mga ginapaliguan bala, bathroom nila, ang gripo, made of gold. Grabe kamanggaranon sa mga grabe gidya. Nagakabuhi sila sa ang auto nila, ang mga taxi nila dito, hindi yung mga pipitsugin, mga high-end ng mga sports car. Grabe ya. Grabe ang ila police car, grabe. Malahalon niya. Dra lang mo yung maka-experience sila sang mangga diri sa kalibutan. Pero tanhambal ko sa inyo mga auto, pamangkuton ta kamo. Importante gid bala na. Hindi, no? Hambal gani isang isa ko kilala. Pastor, makakaon lang kuya 3 or 5 ka beses sa isa kadlaw. Goods na ko. Breakfast, pamahaw. Mamirinda ka mga alas 9. Tapos pagka alas 12, manyaga ka. Tapos pagka alas 3, kaon ka naman. Tapos pagka alas 6, alas 7, panyapon ka naman. Pila na ka beses. Sus. Ang imot yan, medyo busog. Makakaon ka 5 ka beses sa kadlaw, goods ka na. Kagang ginakaon mo pa, liempo. Wow. Nami, no? Busog-busog. So, muna, ang ginandal sa aton, ang aton manggad, sino? Ni Jesus. Ang aton, tandain nyo gid na, ang manggad naton, si Jesus. Gani kung may Jesus ka, sa imo kabuhi, manggaranon ka. Muna ang dapat ng attitude naton. Sige bro, next. Sa Mark 6, verse 34, ginatag ko ini nga mga nga passage kay gusto naton may balaan nga ang sala, nag-separate sa aton sa Ginoo. Kag ini nga sala, amo ni subong ang nagaguba sang relasyon naton sa Ginoo. Dapat naton ibalik, i-rebuild. No? I-rebuild. Kag sa sini nga aga, ang kompasyon naton, ang pag-ulikid naton sa iban nga tawo. Sang si Jesus nagkadto kag nakita niya ang isa ka madamo nga mga tawo, may compassion sa ila. Kay ba tungod nga daw sila mga karniro nga wala sang bakero, no?
So nagtudlo sila sa ila. Mga utod diri sa Bacolod, damo kita maglagaw kita diri. Damo kita sa may makita, no? Even mga nagapakalimos, mga badyaw, no? May dala-dala na sila bata. Grabe nang ilang nga style. Isa na tuod no nga dalo mong bata mo yang magpakalimos ka para maluoy ang tao. Oo. So ginagamit nila ang bata para makakwarta sila. Iniya hambal ko lang mga may naghambal sa akon mga autor, hindi niya ako na opinion. May naghambal sa akon nga ang ginansya ko nila kung kisa sa pakilimos. Ha? Oo, dako kuno, dako linibo. Sa isa ka adlaw, linibo. So gasigi sila, mo pagabalik-balik sila, kag nagasigi sila. Pero anyway, kung magbulig ka mo ya, wala ta kamo ginapunggan ha. Kay inyo na iya mo kung may conviction ka mo sang balaan nga espiritu sa pagbulig, maski sino pa na buligi. Buligi. Ang aksyon imo, ang act mo sa pagbulig, nakita niya sa Ginoo. Wala niya nagdepende kung ang ina nga bulig gamiton niya maski diin. Pero ikaw ya, kay nagbulig ka, naka-record na dito sa langit. Okay? Sige. So damo may makita diri nga mga lost, mga nagtalang. Mga utod, gina-encourage ko kamo sa pag kuha sang tagipusoon sang Ginoo sa pagbulig, no? Nga may pag-ulikid kita sa mga nadula, mga nagtalang sa sininga kabuhi. Amoy ng mensahe subong, bigay Mission Sunday subong eh. So ma-start kita sa aton panimalay. Tama? May mga pamilya pa kita, may mga family members nga wala pa nakabati sa maayong balita, sang pag-asa, ngani nga hinay-hinay na kita sa pag-reach out sa ila. No, make it your mission nga makabati sila. Kung at first daw resistant sila, hindi sila gusto mamati, it's okay. Wala problema. Basta ikaw nagapakita ka sa imo kabuhi nga nagbago ka. Makita nila sa imo kabuhi mo. Nga ikaw, may Ginoo ni. Kanami sa iya, no? Ni nga ako nga, ni pariente ni. So, sinya pa lang, ang imo action, nag-speak louder than your words. Pero kung makita gani nila nga mayo ka maghambal, mga mo ni, pero ang imo gani kabuhi, wala naga-reflect sa imo ginahambal, ti budlay gini na. Mayo ka lang maghambal, pero tanawa man kabuhi mo. See? So dapat, nagasanto. Kung anong aton ginahambal, amo man ang aton nga buhat. Kung maayo ka, dapat gahambal ka maayo, gabuhat ka man maayo. Amen? Nan. Amo ning butsing anon sini, ang kompasyon sa Ginoo, ang pag-ulikid sa iban nga tao. So family, una naton kadtuan. Kung hindi pamilya, mga silingan na mga mga kaingod, neighbor naton. Hindi nga magkadto kas tunga dalan ka magwali, hindi man ang oportunidad ipadala sa imo sang Ginoo. Hindi pagpilita. Ang aton prayer, ang pangamuyo naton nga Lord, tagaay ko sang oportunidad sa paghatag sang imo nga maayong pulong sa iban nga tao diri sa amon komunidad, sa amon mga kaingod, neighbor namon. Ang Ginoo na iya ma-present sang oportunidad. Ang ginapangayo lang niya, mangin sensitive ka. Kay kun kisa malipat kita bala nga oportunidad na gali sa pag-share, nahuya ka pa, nahuya, hindi lang kuya mag-share. Nan. Okay? Sige, next. So 2 Corinthians 14 to 15 hambal diri. Ang pagpalangga, ang pagigugma sang Ginoo nagatulod sa aton. Kay kita tanan na konbinser nga that one died for all. No? And therefore all died. Buti ganon sina si Jesus nagpakamatay para sa aton. For Christ's love compels us because we are convinced that one died for all and therefore all died. Namatay si Jesus, kag upod sa iya, napatay man kita. Amo na nga ang pagbautiso, ang baptism is a reflection sang life, death, and resurrection. Kung baptismoan kaga, tanan kita diri na baptize na sa tubig ha, inablang inalubong kagidya. No? Kag pasakaon kaliwat. It's a picture na siya nga ginlubong ang imo sala. Ginugasan ka sang pure nga tubig, kag pagbutwa mo limpyo ka na. Amo nang butsi ganon sang new life. Napatay na ang imo mga sala, hindi ka pagwa mo, hindi na ikaw ina.
Amo na yung sa 15 hambal di. And He died for all, that those who live should no longer live for themselves. Ginhatag mo na ang imo kabuhi kay Kristo Jesus. So ang imo kabuhi, hindi na imo. Actually. Ginbakal niya na. Ginbakal niya sang iya putli nga dugo. Hindi na imo ni ng dugo. Ang imo kabuhi, hindi na imo. Gani nga tandaan gid naton, Lord, gamita ko. So, sa one time, may isa ka tawo nga may kidney problem. Okay? Sa amon, taga dito sa amon. So, guba ang iyang kidney, dialysis siya. Nablang kadto ka sa ospital, tapos pagwaon tanan mo nga dugo, tapos limpyuhan sa machine, tapos ibalik naman. Makilala ka mo nga na hemodialysis? Grabe, bla naka-painful. Gapang luya kasi na. Guba kidney mo. So nga ako ninikilala, guba kidney ha, nag-hemodialysis sa pila ka, I think, bulan to or naka-years gid man. Until such time may nagkadto sa iya, kag may nag-donate sang kidney para sa iya. So ginoperahan siya, ginislan iya kidney sa tong kidney. Sang tawo to, Parinti, Manila. Uy, nakuan gid siya mga utod, natandog gid siya, kag ginatanaw gid niya nga dako nga utang nga kabalaslan. So sa tao nga naghatag sa iya sang kidney. Kidney pa lang gani na ini ang ginahatag ni Kristo ya kabuhi. Ang iya kabuhi ginbaylo niya sa imo, kag ang imo kabuhi sa iya nga makasala. Ang makasala mo nga kabuhi may divine exchange. Nagbayluhanay sa cross. Amen. Gani nga imo kabuhi subong hindi na imo, iyan na sang Ginoo. So, ang pagpangabuhi mo subong para na sa iya. Okay? Sige bro, next. So, from now on, we regard no one from a worldly point of view. Hindi na naton pagtanawon, ang aton isig kapariyo sa kalibutan-on nga pagtanaw. So, isang una, gintanawin naton ini, no? Si Kristo, hindi na naton pagsigihon ina. Muti nga nun, nga pagpatanaw mo bala sa kalibutan nga tanan nga diri sa kalibutan gusto mo na. Ang problema sang mga batanon subong kay may kwan na sila mo gusto nila ma-experiencehan ang tanan nga mga mahatag sa kalibutan sa kabuhi. Ano pa may kun kisa may ginatawag nga fear of missing out, FOMO bala. Inablang gusto ko ma-experiencehan gid na tanan nga ma-experiencehan sa kalibutan. Maski hindi tama, gusto ko ma-experiencehan. Nakuha niyo ko? Nga miski sala, ha? Gusto ko na ma-experiencehan. Hindi na pwede sa aton. Kaya ang aton nga ginatan nga nalakat, nga banas, medyo makitid, mga utod. Para lang kita subong sa Ginoo. Ano pa sa 17 na hambal diri? Therefore, if anyone is in Christ, kung ikaw kuno ara kay Kristo, the new has come, bag-o ikaw. Ang butsi ganun sa bag-o gid, no? Hindi, for example, ang motor nimo, ibutangan mo bag-o nga tambutso, bag-o nga light, bag-o nga ano pang inapamutang dira, ginmodify mo lang, pero hindi na siya bag-o, daan gyapon, tama? Ang iniya nga bag-o nga ginahambal diri sa passage of scripture as if bag-o ka gid ya. Ang problema, kay ari pa kita sa kalibutan, so feeling naton, amo man gyapon. No? Galuya kita, kakasubo kita. Kay tanan nga gina-experience naton diri sa kalibutan, even ang pagpati sa pulong, may pagtuo gid faith. Dapat may pagtuo. Amo gani ginambal sang Bible nga, we walk by faith and not by sight. Kay tungod nga even ang aton nga pagkilala sa aton kaugalingon nga bag-o ka na sa kay Kristo, by faith ina nagapati ka nga bag-o ka na. Maski nagakolorinot na dirang agtang naton. No? Maski mga arthritis naton nagatukal na, bag-o ka utod. Bag-o ka sa sulod. Amo lang na iyang importante sa Ginoo nga makita niya yung tagipusoon nga bag-o. Kag amo lang na makita niya gid. The old has gone, the new is here. So diri na may amo ni natawag nga ministry of reconciliation, rebuilding, no, makakuan ako diri. Gin-rebuild kita sa Ginoo. Nakasala kita, gin-create kita bag-o, wala sala, gali nakasala kita,
naguba kita, subong, ginabago kaliwat, gina-rebuild kaliwat, gina-make new. Nakuha nyo? Kay bago ka na, pagpangabuhi sang bago, hindi pagpasipad, ang imo kabuhi. Tanan dapat, suno sa ginhambal sa aton sa Ginoo. Kay ang Bible bala, may meaning ina ang B-I-B-L-E. Ha? Anong galing means na? Basic instruction before leaving earth. The Bible. Nakabati na kamo sina? B-I-B-L-E. Basic instruction before leaving earth. So may instruction gali ang aton Dios bago kita magtaliwan sini nga kabuhi. Para makakadto kita sa aton pakadtuan. Hindi kita makakadto dito kung hindi naton instruction. Pareho man nabla maghambal ka sa kabata mo nga ay totoo bakal to anay sa Lopez Mandalagan sang amuni mo na. Di na ang Lopez man. Kadto ka diretso mo na, liko ka pa amuni. So instruction. Amo na ginatudlo sa aton sa Ginoo. Namuta sini dapat para makaabot kita sa aton pakadtuan. Basic instruction before leaving earth. Amo ning Ministry of Reconciliation gina-rebuild kita liwat ang aton kabuhi kay hindi ka makasulod. Hambal sa Bible no sa John no. Amo ning born again nga doctrine. Dapat ma-born again because without being born again you cannot enter heaven or the kingdom of God. Kung hindi ka born again, bago ka nga creation, you cannot enter. Totoo na utod. Para sa Bible, sa John, kung hindi ka born again, kaya ang daan mo, hindi nakasulod sa langit. Kung daan pa na, hindi nakasulod. Daan mong spirit, makasasala na, hindi nakasulod. Dapat mahugasan, gidanay, sa dugo. Bago ka makasulod sa langit. Amo nang born again, regeneration, ang tawag nila. Ginabago ikaw. Okay? Nalagin natin mabalaan ini mga basic na doktrina, no? Para makapangabuhi kita sang maayo kag suno sa ginatudlo sa aton Ginoo. Sini nga tuig 2023. Dasig lang ni mga utod. Dasig lang ni 2023 tanawan niyo bala. Sige bro, next. Kag sa Matthew may istorya ini siya sang duha ka bulag nga mga tawo nga nagapungko sa kilid sang dalan. Sang nabatian nila nga si Jesus mag-agi sa ginakadtuan nila, nagsinggit sila. Ginoo, anak ni David, kaluuyi kami. Ginoo, anak ni David. Si Jesus na gina-refer. When you see the title nga Son of David, ga-refer ina kay Jesus Christ, no? Anak ni David. Ang mga tao, ginsaway sila, kag nahambal sa ila nga, pahimuyong dira kamo, maghihipos kamo, kagahod sa inyo. Pero wala nila ginpati. Nagsinggit pagid sila mga utod. Ginoo, Jesus, anak ni David. Pamatii kami, kaluuyi kami. Kag si Jesus, kay tungod sa ilang nga pagtawag, nakabati. Kag naguntat siya. Kag naghambal sa ila, ano ang gusto nyo nga himuon ko para sa inyo? Ano? Specific ilang Ginoo, no? Hindi pwede ang prayer nga automatic. Hindi pwede ang prayer nga repetitious. Hindi pwede ang prayer nga balik-balik lang. Hindi specific. Kay adlaw-adlaw may ginaatubang kita nga issue sa kabuhi. Kag amo nang gusto niya ihatag ta sa iya. Lord, subong ni ang akon nga kuko na bali. No? Lord, ayuha man ini. Specific. Lord, sakit akong dughan. Lord, buligi ko mag-ayo. Specific dapat aton ng prayer sa iya. Ang pagsinggit naton sa iya. Kaya ginapamangkot siya ka, what do you want me to do for you? Anong gusto mo? Kabalo na siya. Kabalo na ang aton Ginoo kung anong kinahanglan mo. Pero kinahanglan mo mahambal sa iya. Nga dapat naton ihambal para i-acknowledge mo. No? Ibatunon mo nga kung imo lang hindi mo gid maayo imo nga lawas. That you acknowledge that you're nothing. That you cannot save yourself, that you cannot heal yourself. Hindi mo maayo imo kaugalingon. Kinahanglan mo si Jesus.
Amo nang butsinganon sina nga dapat naton ihambal ang aton kinahanglanon sa Dios. Kinahanglan ta sang maluluwas. Amen? Sang provider. Lord, tigin sabat nila si Jesus. Lord, Ginoo, gusto kami makakita. Bulag sila mo. Alangan man pangamoy. Lord, gusto kami. Ano gusto nila? Kay ang ila kinahanglanon nga makakita sila. Kabudlay bala sang kalibutan sang isa ka bulag. 2 weeks ago, utod. I-appreciate mo na nga makakita ka. Sila bulag. Gusto sila makakita. Ang magamay nga mga things bala nga gina-take natin for granted kung gisa. So, hambal ni Jesus, Jesus had compassion sa ila. Kaya nakita ni Jesus kung hindi sila kakita, kabudlay gitod mga buhi. So, ginhatag nila, gintandog ang ilang mga mata, kag immediately, insigida, ara dayon, nabato nilang ilang makakita na sila. Grabe, no? So makakita sila, wow, kanami, gali makakita. So parang dumunta lang mga utod, take for granted, talang makakita kita. No? So, importante gid na siya. Sige bro, next. We are a compassionate people. So kay gintudluan kita sa aton Ginoo, paano mangin compassionate? Kita man amo man dapat. Kay kita nagakabuhi sa kadulman sa kalibutan, kita ya kasanag. So dapat may pag-ulikid kita sa mga tao nga bulag sa kamatuoran. Hindi makakita sang kaayuhan. No? One time, abot ka bati kamo kay Nikki Cruz, David Wilkerson, wala man. Gang member ini si Nikki Cruz. David Wilkerson, isa ka pastor dito sa New York, sa Estados Unidos, kag may simbahan to siya. Ang iya ministry magkadto sa mga gang member. Uso na dito ya. Mga gang bla. So una may mga gang mata diri. So ang ginay mo ya kung aton gang diri, grabe mag-riot. Dito mas sobra pagid. Gapatyanay ya, mga utod. Oo. Ang kabuhi ya barato to. So one time, katuan niya si Nikki Cruz, naghambal siya about sa mayong balita ni Jesus Christ. Kabalo ka mo kung anong hinimo ni Nikki Cruz, ang leader sang gang. Gintampa si David Wilkerson. Tinampa siya. Pak! May sini na ha? Tanawon niyo, switchblade and the cross. Basi may time ka mo. Pagtampa sa iya, wala lang. Nagkuhan si David Wilkerson. Hambal niya. Maski pila mo pa ko ka beses tampaon, madamo, matuktukon mo pa ko. I-chop pa siya ko, no? Tanan ko nga parte sang lawas, no? Tanang ginutod-utod yaw sa iyang hinambal. Magasinggit sang pagkaayo. Anong mensahe ya? Sang pagpalangga sang Ginoo sa imo. Kaya hambal siya ni David Wilkerson, palangga ka sang Diyos. Tinampa yaya. Kayo ko na bala. Maski utod-tadon pa siya kuno. Tanan ko nga parte nga gintadtad mo magasinggit sa imo, palangga ka sang Dios. Grabe no. Grabe nga pagpalangga nang. Amo nang compassion mga utod. Grabe yung compassion ni David Wilkerson. Wala na si David subong na aksidente siya. Pero ang iya nga ministry sa gang damo gid sa na-produce. Na nag-turn from the Lord. Makita naton wala na pag-asa. Ini nga tao wala ni pag-asa. Mapatay na lang ni sa sala. Pero damo sang naluwas. Grabe ang gahom sa Ginoo mga utod. Grabe ang gahom niya sa pag-transform sa tao. Ang aton lang galing ang pag-itsindi, no? With man, this is what? Impossible. Imposible niya sa tao. But with God, all things are possible. Amen? Amo na panumdumon ta perme. Okay, therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with ginabayo, galiining kompasyon. Dapat mo ibayoon. Pariyo man sang si Christ, ginabayo na siya. Para malikupan ka sang iyang kayo. Pariyo bala jacket bala, kung tugnaw, gaulan, ma-jacket ka, amo na, ginakunop mo. Si Kristo, inakunop mo ang kompasyon, inakunop mo siya. Okay, carry each other's burdens and in this way will fulfill the law of Christ. Mga utod, do not forsake the assembly of the saints. Ang butsing anon sini, nga hindi ta pagpabayaan, nga magtipon kada Sunday, diri.
Kay no man is an island. Gani gina-encourage ta kamo nga kung may makilala kamo, imbitara sila mga utod. Iagdaha sila nga magkari diri para sila man makabati man no sang maayong balita sang Ginoo. Kag makatubo man sila. Maski ako bala sang invite ako sang akon nga bata, gamay pa siya. So I think kinder 1, kinder 2, no, before mag-elementary. Halin mo ko sa religion mo. Ang bata ko ga-eskwela sa isa ka school nga may Christian siya nga friend, nga classmate. So everyday gina-invite ang akon bata, sina iya nga classmate. Every Sunday gina-invite. Di ako kay tungod nga I feel nga diri ko tama ni nga akong ginatuuhan. Hindi ko di maghalin niya sa religion. So wala ako nagpati, hindi lang kay may ari makita, magasimba makita. For 3 months mga utod, every Sunday kakulit-kulit sa akong anak. Pa, dali na lakatabala sa amo nga church kadtuta kay na-invite ko. Ka innocent bla, dali na bala. Every Sunday for 3 months, sang ika-3 ka balls. Sige. Lakad na. Dala ko sila sa Marriott Hotel sa Cebu, wala na sa buong Marriott. Dito kami. First time ko nakabati sa mensahe. Kung iya gali sang Ginoo, matandog kagid. It is as if ang Ginoo gambal sa imo. It is as if nga ikaw lang isa sa room, sa kwarto. Natandog ko mga utod. Grabe ito nga nga time sa akon kabuhi. And for the next 6 months, sa sunod ng 6 ka bulan, ginhimo ko ang service namon sa aga, sa religion pa ko, alas 7 media bla. Oo. So mabugtaw ka 1 hour before, right? Mga 6 or before 6. Preparahan ko na kabataan. Wala pa mahaw. Kaya alang-alang mo. Alas 6 bugtaw ka, ilis lang, paligo, ilis. Diretso sa simbahan. 1 hour lang man mo. 1 hour lang man ang misa. So after 1 hour, 7:30 I think or 8:30, 9 o'clock ang service sa Marriott. Diretso. Wala pa kaon-kaon. Siyempre nakapaligo man na. Naka-toothbrush man ta. Kag ang service niya sa inuras. Ang worship namon niya sa oras. Ano man lang diya. Pag gusto kaya. Oo. Tapos ang wali 1 hour man. So 2 hours, right? 9, 10, 11 matapos. May gamay pa ng astorya-astorya pagkatapos. Bago kami makakaon. For 6 months. Grabe itong pag-deal sa akon sa Ginoo. Grabe itong pag-transform niya, pag-transition niya sa akon. Halin sa isa ka religious nga kabuhi until sa iya nga madalog nga relationship sa iya. Grabe ito nga struggle ako. Damo ta sang inapatihan sa unang hindi amo mo. So gindil gid sa akon sa Ginoo, hinahinay. Hasta nga na-transform gid ang kabuhi ko. Kag nakilala ko siya. Ang mga milagro. Wow, kanami sa milagro sa Ginoo. So mo man gina-encourage sa kamulo mga utod. Tuguti ang Ginoo, gitagay siya room to make miracles in your life. Sige bro, manog tapos ta. Next, rebuilding our compassion for the lost. Ang butsing anon sini nga dapat naton makilala ang malain nga may tabo kung sigiho naton ang kasala. Ang sala sa kalibutan, ang sala sa aton kabuhi. Kay for our God is a holy God. And we are called to a holy life. Ang holiness bala, ang meaning sina is being set apart, ginpain ikaw. No? So importante gid nga ang aton sala isikway naton, i-rebuke naton ang tanan nga sala sa aton kabuhi, kag magpangabuhi sang maayo, kag matarong sa iya. Maski ano ka budlay. Kung mabudlay magpangabuhi sa matarong, especially di sa kalibutan, pero ginatawag kita sa Ginoo nga magpangabuhi suno sa iya gintudlo. Number 2, dapat naton mahibaluan nga damo sa mga broken na lang nagaka-hurt ng mga tao sa kalibutan. Ariyan lang ang utod. Hurting people, kung ikaw may hurt ka sa imo, tagipuson may issue pa, nga wala mo pa ma-resolve, no? Maka-hurt ka man ibang nga tao, gagwa. Kung sang gamay ikaw, may issue ka sa imo parents, ginbalbal ka be, tapos feeling mo, gin-reject ka,
feeling mo daging pabayaan ka, gadadala mo ina magtigulang ka, hurt ina. May unforgiveness, may bitterness sa imo tagipusoon. Paano ka makashare sa iban sa mayong balita kung may issue pa dira? Amo gani kung ikaw sumulunod ka ni Jesus, i-deal mo gid inaanay. Tanan nga issue sa imo kabuhi. Ano Lord, ang prayer ta is, Lord, ano pang issue sa akong kabuhi nga dapat ko baguhon? Ipahanumduma ko bi Lord. Lord, may natabo sa akon sang gamay ko nga hasta subong hindi ko makuha kung nga batasan. No? Pahinumduma ko Lord para mabag-o ko. Because hurting people can hurt people. Especially sa ministry, hindi ka makaminister kung may hurting ka. Amen? Importante gid na mga tautod. And lastly, dapat naton tanawon nga tanan may nagakinahanglan sa aton bulig. Kag pag-ulikid, kag pagtuytoy, no? Ang kabataan ato ko kay na napangamuyo kita didto kag dapat gid sila tuytuyan mga utod. Mga kabataan naton, no, damo sa nagatalang subong. Baw, grabe gid ang impluwensya sa kalibutan. Abi naton tama gali sala na. Gani nga it's up to us nga magliho, hindi lang ta magpahimuyong. Kung anong ginatuuhan mo, anong kamatuuran nga napatihan mo, stand out kag ihambal. Kay sa sinalang nga paagi, amo ang pagbag-o sa kalibutan. Sige, last bro. May isa last pa. So ang aton nga purpose kini kalibutan. Ang purpose nga motivation naton pareho sa motivation ni Nehemiah. Pahalipayon ang aton nga Ginoo. Nagduko ta, amay, salamat gid. Lord, hindi kami maka-describe sa amon nga ginabatyag subong. Damo mixed emotions nga dapat namon i-deal, Ginoo. Lord, buligi kami na ma-resolve ang tanang nga issue sa amon kabuhi para mapadayo namon ang pagpanglakaton upod sa imo. Kung may ginabatyag, utod, kung may ginabatyag ikaw, ihatag sa Ginoo. May mga hurt pa dira sa imo tagipusoon, hinay-hinay na lang. Ihatag sa Ginoo. Kay siya lang gid ang makaayo sina. Siya ang healer, Jehovah Rapha, the great healer, the great physician. Kay kung wala siya, hindi kita mangin bag-o, kag hindi kita mangin whole, mangin bilog. Gani Lord, ginahatag namon tanan sa imo, namon issues, namon nga mga struggles, namon nga even ang compassion for the lost. Lord, buligi kami. In the name of Jesus we pray. Amen. Plakpakan tang Ginoo. Padayunon tang aton pagdayaw, pagsimba kag pagamba sa aton Ginoo pagi sa paghatag sang aton nga tithes and offering. Magatindog kita kag pamalandungan ang hambal sang Ginoo sa Malakay 3:10. Karon ginahangkat ko kamo nga tilawan ninyo ako. Ang Ginoo nga makagagahom, dalan ninyo ang inyo bug-os nga ikanapulo sa bodega sang templo agud may pagkaon sa akong templo. Kung himuon ninyo ini, padalaan ko na kamo sang ulan kag hatagan sang sobra-sobra pa nga pagpakamaayo. Ginoo, nagapasalamat gid kami sang sini Lord God nga oportunidad nga ginhatag mo sa amon nga makahatag kami tungod lang gid sa imo. Salamat sa mga pangitan-an na ginhatag mo. Salamat sang kusog kag kabakod nga makaubra kami Ginoo para Lord God matagaan ka padungog. Kagapasalamat gid kami sa pagsustener mo sa amon kag sa pagbakiro mo sa amon sa matagad adlaw. Gani Ginoo, ginabalik ni namon Lord God tanan sa imo kay halin manitanan sa imo Ginoo. Salamat gid kay ginpakita mo gid nga ikaw ang amon nga Jehovah Jireh, ang amon nga provider nga wala nagauntat sa pagbubo sa imo nga kaayo kag sa imo Lord God nga katutong. Gani Lord, ginabalik gid ni namon gamiton mo gid ni Lord sa pagdayaw kag sa paghimaya sa imo nga ngalan. All these things we pray in Jesus' name. Amen. May duwa kita ka-envelope, ang brown para sa mission. So kung gina-convict mo sang Ginoo nga mag-share sa inyo nga compassionate nga heart para sa iya, diri nyo ihatag sa missions. Kag-ari ang aton nga sa tithes and offering. So maghahatag kita nga may kalipay sa aton nga tagipusoon.
dapat kang ang dunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kung mabatian ninyo subong ang tingog sang Dios, hindi pagpatig-aha ang inyong mga tagipusoon. Pareho sang ginhimo sang inyong mga katigulangan sa una sa dito sa Meriba. Subong man dito sila sa masa nga sa may kamingawan. Nagsiling ang Dios, dito gintilawan nila ako bisan nakita na nila ang akong ginhimo sa ila. Magtindog ta? Ay, okay. Sige, sige. Okay, good morning, church. So it's fifth Sunday of the month, or it is a Mission Sunday. So we always remember that the mission and the missions around the world. Right now, may gusto lang ko i-tell the story about the two missionaries that who the big influence. That's why many people are now going into missions. Number one is William Carey. Okay. William Carey was a missionary in India for 40 years from 1780 until the day he was died at the age of 73. Okay. He prominence such that is generally called the father of modern mission. That's William Carey. Next is, sorry. Next is James Hudson Taylor. Okay. James Hudson Taylor. I'm sorry. James Hudson Taylor was a missionary in China and was a British Baptist Christian. He was the founder of the Christian Missionary to China, which is known CIM, now have known as OMF International, that he began responsible for bringing over 800 missionaries to the country, who started 125 schools and directly resulted 18,000 Christians conversions, as well as the establishment of more than 300 stations of worth with more than 500 local helpers in all 18 provinces. So these are the missionaries who give big influence to our nation. So kanami, no, we thank the Lord and we keep on praying for the missionaries that are doing for the Lord. Hallelujah. Proclaim and live the truth in Jesus' name. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission. To love the Lord our God
Nananamian pa siya magsaot. Amen. Okay. Sige, magtindog ta. Ang Ginoo magpakamaayo gid sa inyo sa pagtaliwan ninyo sa sininga lugar. Ang presensya sang Dios magaupod gid sa inyo. So ang tanan ninyo pagahimuon may guidance gid kag may pagtuytoy sang Ginoo. Tanan naton nga within the week ang Ginoo makabuli gid sa inyo sa tanan ninyo nga pagahimuon. Halin sa pagbutlak sang adlaw hasta sa pagtunod sang adlaw, ang Ginoo magaupod gid sa inyo. Sige, batunon tang blessings ng Ginoo. The Lord bless you completely from top of your head to the soles of your feet. The Lord keep you always protected. The Lord lift up His countenance towards you. Hatagan kagid sang iya nga peace kag pagidait sa tanan nimo nga mga inadlaw. In the name of Jesus we pray. Sa tanan magasinggit, amen, amen. Let's give the Lord a wonderful clap offering. Lakat sa presensya sang Ginoo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. O Diyos, Amay ka namon, imo kami ginpili,